ginbasura sang Korte Suprema ang mosyon ni Senator Bato de la Rosa nga nagahingyo nga mag-issue sang temporary restraining order agud pungga ng mga otoridad nga ipatuman ang arrest warrant gikan sa International Criminal Court. Sa boto nga 951, wala ginpamatian sang Korte Suprema ang hingyo ni Bato. Sa isa ka special en bank session subong adlaw, ginbasura man sang Korte Suprema ang pag-issue sang status quo antes o kon ante order batok sa respondent nga Department of Interior and Local Government, Department of Foreign Affairs, Department of Justice, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Bureau of Immigration, Armed Forces of the Philippines kag Criminal Investigation and Detection Group. Matandaan nga naghingyo si De La Rosa sang pag-issue sang TRO kag status quo ante order nga magapugong sa law enforcement kag iban nga government agencies gikan sa pag-aresto sa iya sa basis sang anuman nga warrant halin sa ICC kag sa Red Notice and Diffusion halin sa International Criminal Police Organization o kung anuman nga foreign judicial o kung quasi-judicial instrument nga wala sang judicial warrant halin sa Pilipinas. Ang ICC arrest warrant nagakilala kay De La Rosa bilang co-perpetrator sa crimes against humanity batok kay former President Rodrigo Duterte. Nag-ugat ini sa drug war sang tion sang Duterte administration kung sariin linibo ang nagkalamatay. Ginpanindugan naman sang Office of the Solicitor General o kon OSG nga nagatiglawas sang mga opisyal sang gobyerno nga ang Republic Act 9851 o kanang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity nagahatag sang gahom sa gobyerno nga ipatuman ang ICC arrest warrant nga wala sang kinahanglan pa nga validation halin sa Philippine Court. Ginpayag naman sang Supreme Court nga ang desisyon sini ang para lamang sa prayers for interim relief samtang ang mayor nga mga isyu naman nga gindangop para sa mga partido sa ila pleadings kag motions ang wala pa maresolba sa mayor nga kaso. Kasunod sang desisyon sang Supreme Court, ginsiling ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya nga go signal na ini para sa isa ka nationwide manhunt batok kay Senador Bato. Suno kay Sendanya, ang mga tao naman nga nagaprotekta sa isa ka fugitive ang dapat pasabton sa layi. Sa isa naman ka separado nga statement, nagpanawagan ng mga mamalidha nga katapos ang Makabayan Block nga dapat arestuhon gilayon si De La Rosa. Suno naman kay former Bayan Buna Party List Representative Carlos Zarate, wala na sang dapat makabugong o kon makapugong pa para ipatuman ang international justice batok sa ginakabig isa sa mga arkitekto sa drug war sang panahon ni Duterte.